Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Syudad sang Iloilo liwat nga ginpaidalom sa Alert Level 2 sang National Interagency Task Force. Kag Ilonggo bike enthusiast nagpakibayin sa Bike and Lugawan for Lenny. Liwat nga ginpaidalom sa Alert Level 2 ang Iloilo City, sandig sa rekomendasyon sang National Interagency Task Force. Epektibo ang ini nga pagsulundan subong adlaw Nobyembre 15, tubtob Nobyembre 30. Angot diri panugutan na ang pagpatigayon sa mga non-contact sports sa pampubliko nga lugar. Magluwas diri mahimo makatrabaho ang mga wala pa nabakunan nga empleyado. Apang required lang ang negative RT-PCR test results kada semana. Padayon naman ang pagpatigayon sang vaccination rollout sa syudad sa tinutuyo nga mapabaskog ang herd immunity. Sa pinakauli nga datos ng Department of Health, naka-record sang 364,609 ka mga individual o kon 108.78% sang total target population ang nabakunahan na sang first dose. Nagdangat na sa 323,949 o kon 96.95% naman ang fully vaccinated na. Plano man sang lokal nga panguluhan mabakunahan na ang mga pamatanon nga nagapangidaron 5-11 anyos. Para naman sa mga fully vaccinated nga makaligad na ang 6 kabulan, mahimo na nga magpabakuna sang booster shot. Padayon ang kampanya ni Mayor Jerry Treña sa pagpabakuna, agud makahiwat sang malipayon nga Pasko kag malino nga pagsug-alaw sa bagong tuig. Masobra 200 ka mga Ilonggo bike enthusiast ang nagpakigbahin sa Bike and Lugawan for Lenny sang Nobyembre 12 Sabadong adlaw. Ang ruta ang nagumpisa sa Esplanade 1 kag nagtapos sa Molo Plaza kung sa diin libre nga lugaw ang nabaton sa mga nagpakigbahin sa aktibidad. Ini ang nangin posible sa suporta ni Mayor Treñas kaupod sa mga barangay officials sa distrito sang Molo. Ini nga parada ang may tinutuyo nga makapakita sang suporta sa pagduso sa Iloilo City bilang bike capital sang pungsod Pilipinas kag sa pag-angkon sang healthy lifestyle sa mga Ilonggo. Ang iban nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Dane Raffles.